Hashtag Save Manila Bay. Ibalik ang basura, kag hakuton ang mga utok basura. Do mga tilapia nga lipong. Sang una sang mahigko ina dira, puno sang basura, wala sang may nagareklamo. Pero subong kay lapit na lang matapos, kag limpyo na bawgin ulan sang reklamo. To mga tilapia nga dungol. Gani ang tista naman sila, pretohon kag gisahon. Manamyaw anay kita. Carles, mayong adlaw sa inyo. Kag tani ka mo naman nga sa mayong himtangan. Kag madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Amo na, may movement subong nga Save Manila Bay. Ang hindi ko lang maintindihan, kag ang findings sa mga researcher, nga may ara ako no sang disease nga makuha dira sa rehabilitation sang Manila Bay. Oo, may ara disease para sa mga ipokrito. Kag may crab mentality. Gani halong. Kay basi ka mo stroke kon. Sang una, sang puno ina dira basura, wala sang may nagareklamo. Subo nga patapos na. Madali na lang gid matapos. Gamay na lang gid na tinion. Tapos na. Ginulan sang reklamo. Nga hindi ka mo gusto sang white sand? Tungod sa mga dolomite nga na. Wala magani ka mo basis dira. Kating hambal to okay man. Kag ginagamit man na sa iban nga lugar. Sa iban nga mga beach ginagamit. May findings na. Nugay ay ko da. Kadamo sa inyo sang reklamo. Ano? Nahidlaw ka mo sang basura? Nahidlaw ka mo sang baho sang basura? Hindi ka mo gusto sang white sand? Hambal ka mo? Anong problema? Anong nagatoblag sa inyo? Anong ara sa huna-huna ninyo? Hindi ninyo maintindihan. Istoryahan nyo ko. Antes ta ka mo ipatanaw sa doktor. Kaya man, dok ho? Mga tao nila ko check sang utok nila. Kaya ang unod sang utok nila, daw basura. Higko na, baho pa. Anong ginapalak ninyo? Anong mga movement inang gusto ninyo? Nga itambak dirang basura, liwat? Ibalik ang mga basura. Ano nga ginalimpyo na inagani? Daw wala pa kamo nalipay? Nasubuan pa kamo? Pinangakig pa kamo? Tapos ang iban sa inyo may nagrally-rally pa to. Tapos nagbutang pa sang placard nga. Ayuda, hindi buhangin. Oh, Diyos ko. Noy, para sa imo, pangita sang obra, hindi kayo maghulat sang ayuda sa gobyerno. Ano-ano kay mo ya? Nagrally-rally ka pa da, tonto ka. Kung nangita ka ba sang obra? Ano tabuos pa mensaron mo? Ang imong utok, binugok, baghak. Tapos nga man iba nagahambang historical site. Tinong gusto nyo? I-preserve ang historical site? Ibalik ang basura? Ang manong gusto ninyo, Permiged? Ang punto dira ninyo nga, ibalik lang gid ang basura. Diyos ko, ano may sentimental value ina sa inyo? May pera sa basura, amo nang inyong logo. Diyos ko, mga basurira. Do puros na ng basura ang uno sa inyong utok. Gani, mga inday, mga toto, baradong utok ninyo. Isikma, kay basing utok ninyo, napuno sang plima. Puros na lang kamo reklamo. Reklamo diri. Reklamo digto. Puros na lang reklamo. Ano pa? Ubusan nyo. Matunto. Dapat sa inyo, kamo ang likopon kag kamong ipanghaboy sa kundiin man dito. Para magkaladula na kamo. Kay kamong toxic sa aton nga lipunan. Tunto.